kabisado balik kita no. Pasensya lang gid no nagautod-utod aton nga live tungod sa signal no. Diri sa area sa may Ongka no. Lapit sa may Christ the King. So are luyag naton nga gusto nga hibaluon nga kagtuan diri ang area no kay kakina sang aga perti ang reklamo sa mga kauturan naton libo-libo nga mga pumuluyo naton nga nag-adtos sang paglakat no pagtabok diri sa may pabiya pakadto sa may diri sa may Christ the King agud nga makasakay sila pagkadto sa syudad sang Iloilo. So amoy ni ang ginaubra nila sang Sabado kuno nga adlaw. May ara sila nga trabaho diri mga kabisado. Amoy ini nga ging close nila diri ang area. Ging transfer ang pagkagto ikaw dito sa may pabiya dito ka maaagi sa piyak nga dalan no. So amoy ini nga hasta subong nga adlaw kaginasang aga nga nag lalakat ang mga kabisado naton nga magpumuluyo kung sa diin no nga dali lang kay no kay among giliining lugar nga kung sa diin na ilang nga ginaobra mga kabisado no ging balabag ang bako diri agud nga wala sa makaagi no. So amoy ni nga dala no ang ilang ging trabaho sang Sabado. Amoy ni nga nag traffic dito mismo sa may Ongka pabiya o kun dira sa may Robinson no kay halin ko na ang suno sa aton nga mga tawo nga ging istorya kagina nga halin to sa may IBC construction builders no amo ini nga nagatrabaho diri ang traffic no ang salakyan. So ging lakat sa aton nga mapumuluyo pagkadto diri sa may flyover kung sa din hinimo nga overpass ang flyover naton mga kabisado. So tanan-tanan nga mga dumalagpo nga tawo ari kinasang aga no nagkadto diri ing sikyar ang lugar king kagtuan ni isang sang aton nga mga opisyal pero wala magyapon sila may imabulig sa aton nga mga kuturan nga nag-alalagi sa ibabaw sang overpass o kon flyover rather no flyover hindi overpass no mga kabisado. So amoy ni nga grabe ang trapiko kang inasang aga kay nga adlaw sang Lunes no adlaw sang Lunes mga kabisado amoy ini nga wala matapos-tapos ang trabaho kag inasang Sabado amo ning kuan siguro basi kagahon na naging kuan ging ula ang ining semento ano man do hindi man dalan do pakadto man sa sulod nga area mga kabisado. So amo ini damo ang reklamo sa mga kuturan naton kay ginasangaga no mga kabisado. Ari kay ari ba bagulan ni nga pan bagulan ni nga buhos no bagulan nga buhos amo ni nga nagsaylo ang tanan nga mga salakyan no dito sa piyak nga dalan okay no amo ni ang sitwasyon ng mga kabisado sa ngalagyan subong no diri subong lang gid nga ugto nilang king buksan ang ini nga dalan agud nga makalabay na ang mga salakyan
no. So mo ni ang obra nila, no. Ipang bakbak ang mga kilid sa balay, no. Okay. So amo na ang sitwasyon way kita i-interview di ba? No. Pwede nyo engineer? Anya gasa? Ano nang tabo kina nga nagsalalaka mga tao tos babaw kinaman? Ha? Pero kung sa Badog, may hinging obra ka mo diyo? Way ka kwan? Ah, pwede. So amo ni ang sitwasyon sa nga idalom sa nga flyover mga kabistado, no. Kadako-dako sa nga alagyan, no. Pwede kita pamakutan, no. So amo ini ang ginaobra nila nga dalan, no. Ging nabutangan na sang simento, no. Galing mga kabisado nadala sa pagbakbak ang mga pamalay, no, diri sa igadalan. So sa sinima tinonte medyo okay na ang dalagan sa trapiko, no, kung ikaw halin to sa siyudad sa Iloilo, pagkadto ka di sa may kwan, pagto ka di sa may Pabia area, no. Pero kagina sa ngaga Sabado kag Domingo, no, ang ining alagyan wala nila ning pagyang kinasangaga, no, kay ging saylo to ang traffic ging close ging dito ang maneuver ang salakyan diri nga area. Kung ikaw halin dito kay nasa may city proper agya mo di magpagwa, no. Amoy ini nga naghatag uol kag kabudlay sa mga kautoran naton nga lakat-lakat, no, dito sa may babaw sa mga flyover, no. Hindi mo to engineer, sir. Hindi mo engineer. Nga gapa sa okay, no. Okay, amo ini ang sitwasyon, no. Mga kabistado. Di sa subong okay na, nakalabay na tanan nga mga salakyan diri pakadto sa sa may siyudad sang Iloilo, no. Subong legit nga ugto, no, mga kabisado kinasangaga tanan-tanan nagkalagto di Sir Jake Punlo, no, ang pulis sa ang mga kapulisan naton, no, agod nga magsikyar diri sang sitwasyon sa mga kultura nato kagina nga aga pa nag nilakat-lakat, no, sa ibabaw sa overpass halin dito sa may IBC, no, mga kabisado ging lakat nila, no, perte ang trapiko, no. Amoy ning ang flyover himo nga overpass, no. So amoy ni ang project sang national government mga kabisado, no. Amoy ni ang kanami sa aton nga flyover nanging overpass, no.
sa subong wala magyapon nagyan mga kabisado te amoy ni ang sitwasyon na makita nyo na tanan nga mga salakyan sulod na di no kay nga na diskubrihan sang mga taga media nga amoy ni ang ginaobra sang kontraktor no sang sining nga nagaobra dire no mga kabisado te amoy ni ang sitwasyon naton nga pertigit ka puraot. Ate ari magyapon styro. Way makuha ang styro di. Same ang gyapon. So, amoy ni pabalik ako sa subong sa Christ the King, no? Mga kabisado, no? Pabalik ako sa Christ the King. Ako tong area. So, tala na, matjago na. Ta? No? Kayo mo, ang graduation song naman daw. Tita ni Karon kami sa private ko ng class. wala ni. Ang ginimo, ang ini nga lugar, gingimo nga pasudlan sang salakyan pakadto sa Pabiya, hindi pa kadto sa syudad, no? Tapos sunod sa aton pagit nga informant nga nag-istorya sa aton off air nga wala lang sa magpakilala mga kabisado nga grabe ang mga reklamo pag-abot diri sa may terminal. Kapoy na sila samtang wala pa sila ka trabaho sa ila mga obra sa mga opisina o kung antin man nga sahin sa obrahan mga kabisado. So amoy ni nakita ninyo nito kagina no pakita ko liwat sa inyo ang bag-o nga lock sang sining flyover nanging overpass no mga kabisado. Ang gingagyan sa mga pumuluyo nato kay Nabla no nga libo-libo sila nga nagka lakat o kung nagaparit o kung do angay lang sang subay nga nagalakat nga nagapila no mga kabisado halin dito sa may IBC dito gid sa may ano nito Aganan area sa may Banwa sang Pabiya mga kabisado. So amin ni araman tani aton nga mga government official way magyapon sila mahimo tungod gadalin lakat na ang aton nga mga katuran padulong sa ilang mga trabaho te ano bala nga huol kag ano ni nga pag-antos malayo pang kurisma no malayo pang kurisma kabisado amoy ini ang pasakit nga ginghatag sang kontraktor sang sining ano IBC no IBC builders mga kabisado sa aton nga mga pumuluyo. So amoy ni sa liwat kagina sa ngaga wala pa ni mga baral no ara makita nyo mga bag-ong mga bag-ong alamri nga ging butang sang aton mga kapulisan no ging close nila ni mga ugto na kay sige pa ang ang kapakagto sa mga aton nga mga katuran no te amakon mo ning sakripisyo sang pansang gobyerno sang ilang proyekto no dire mismo sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya sang Iloilo mga kabisado kagina way panay mga baral niyo subong lang ang pinamutang kaging parkingan sa mga salakyan agud nga hindi na magyan sa mga aton nga mga kauturan
sa liwat mga kabisado, no? Ano sa imo sir pagtanaw mo sang flyover ta sir? Palpak. Natawa vlog, balot-balot, dapat siya, ano gina, Diretso, straight, no? straight na yung, wide na yung, daw hump daw. Ano mahambal mo kay sa gihapon, hindi mo gihapon mapasakaan sang imo nga ginadala nga tricycle ni? Ano sa, ano eh, sa, perwisyo sa traffic eh. Oo. Kasi, may traffic eh, kakapit pa mga rush hour. Oo. Di, kung may ginahingagaw kasi, hindi ka ngagaw sa oras. Daw ka mo ikaw gudi ka kwan Oo, ka delivery. ka Labay gid. labay, oo. Oo. Sino nga pangalan ta sir? Ano, si Christian. Okay, Chris, salamat kita. Okay. So mo ini isa ka pamulyo mo nato nga adlaw nga nagalabay dire te amakon mo nga huol nga ginahatag sang aton nga mga kontraktor nga nagatrabaho dire, no? Dapat nagyan na ni, no? Sakto gid ang iyang hambal ng tawa ninyo sa aton nga video, no, nga nagabalod-balod gid man ang dalan sa ibabaw, no? Hindi insakto nga pag-plastar. Ari na lang yung butang nila, oh. Na sorry lang gid na amo nang gimbutan nila, ang gimbalagbag nila diri mga kabisado kay kagina sang aga kadamo-damo sa mga pumulyo naton, libo-libo nga mga pumulyo naton ang saka sa overpass. At least ang mga pumulyo naton nga nagsaka naka-experiensya kung ano kapalpak ang flyover nga gihimo nga overpass mga kabisado, no? Amo ini ang natabo kagina sang aga mga kabisado adlaw nga Lunes, no? So tanan nga mga motorista naton damo nga mga reklamo kagina, no? Nabato naton nga mga mensahe, no, sa aton nga mga motorista, labi lang gid ang mga concerned citizens nga diri lapit sa area mga kabisado. So amin ang sitwasyon sang flyover subong nga ugto, no? Update lang kita sang natabo kagina sang aga nga wala pa ma-close ang ini nga area ging paagihan sa mga tawo kay man palpak ang trabaho sang IBC Builders mga kabisado, no? Taga DPWH na, no? Ano ni ang mahambal nyo, no? Hasta lang sa Pro Pamanago na lang kamo sini, no? Ang mga kauturan naton nga nagalabay di adlaw nga tanan reklamo, hinimo na lang nga parkingan, no? Hinimo na lang ang parkingan ang flyover. So para mga kabisado, no, amo ninyo madulong naton nga update sang natabo nga pagsaka, paglabay, pag-agi sa aton nga makauturan diri sa may ibabaw sa nga flyover nga hinimo nga overprice man lintek na overpass mga kabisado. So amo ninyo, gimbutangan na lang sang sorry ang karatula nga god nga hindi na maagyan liwat sang aton nga mga kauturan te amo ni nga trabaho nila bla way nila ginakwan way nila gina trabaho insakto, no? Balaan nila nga adlaw sang Lunes damo-damo na sa mga kauturan naton halin sa probinsya nga nagapadulong diri sa syudad sang Iloilo kag mga estudyante, no, mga pamuluyo naton mga kabisado. So para mo ni na madulong naton nga update gikan diri sa may flyover o kon overpass sang barangay Ungka, no, mga kabisado upod sa kay Aaron Ripuyo. Ako naman yung kabisadong Buni Sumbingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.